Ang bisita ta subong aga, very thankful gid sa iya mga utod nga nagbuligay para lang ma-survive siya sa college. Ang pamaagi niya sa pagpasalamat, isa ka bouquet nga may resibo. Ang istorya sang viral student nga si Jeshel Filioni. Dali na, hibalunta. Mga kapuso, hindi na maisip ang mga istorya sang pagtinguha nga ginkilala ta kada semana. In fact, kada adlaw gani no may makita gid kita nga inspiring story nga mga kasimanwa ta nga nagdiskarte para makagraduar sa kolehiyo. Ang bisita ta ari ang remembrance sa iya graduation day. Bouquet of receipts. Ano ni ihan ang mga resibo? Ari na si Giselle Filione sang Sibalom Antique. Mayong aga, Giselle, salamat gid kay ginhatagan mo kami sang tiyempo mo. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Maayong aga, Darrell. Maayong aga, mga kapuso. Congratulations kay at last nakagraduar ka sa kolehiyo. Ano nga kurso ang gintapos mo, Giselle? So ako nag-graduate last July 2022 sa kurso nga Bachelor of Secondary Education, major in English sa University of Antique. Damo ang nagbilib sang ginhimo mo nga bouquet, hindi nga mga bulak, kundi ang koleksyon sang resibo sang isa ka remittance center. Ano ang istorya sini? So nag-umpisa ako collect sang mga resibo sugod sa first year college ako without looking forward kung anong pwede ko himuon subong fourth year. So my only intention that time, kung kang gina-collect ko tana is para mabalaan kung pira ang total after ko makadabot sa fourth year o makagraduate ako. So duha ka utod kong nagapadala sa ako nga work, ang isa security guard ug ang isa office assistant. So before ang aming graduation, ang akong mga best friend nagplano nga mahimo bouquet. So that time, gatipid ako sang kwarta kay ibayad ko sa makeup kag sa toga. So sa nakita kong na-collect kong nga resibo nga damo na, nag-decide ako nga mo na lang timon kung nga bouquet kag with a total of 85,100. So ginimo ko nga bouquet nga mo tong nga resibo kag mo na kong i-post ko man. Ano ang sa isang pangabuhi may ara ka mo dira sa Antique, Giselle? So since dili kami sa Banwasang Sibalom, wherein ang amon nga barangay na locate sa bukid nga partners ng Sibalom, so ang amon gid nga pangabuyan is Pangumagid, Darrell. So mo ang number 1 namon nga ginabulan sa mga kinahanglan kag nakabuligid sa amon pamilya. Paano ka naman ginabuligan sang mga utod mo ilabi na sa imo pag-eskwela? Si isa sa nagpadala sa akon, so si manang ko naman nag-graduate siya college kang first year college to get. So swerte kay after that nangita na siya obra sa Iloilo, kag amoton ang iyang sweldo amo nang ginapadala sa akon via remittance center. Since duwa kami sa utod ko kay may college ako nga utod nga naga-school man sa Capiz, tunga balam ang Darrell ang amon nga allowance. Ang pag-post ko to sang resibo is way of appreciation ko man sa ila nga na paid off para nila nga nabulig sa akon bilang ila utod. Para sa imo, ano ang pinakamabudlay nga eksperyensya samtang ka-eskwela ka nga hindi mo gid malipatan? So hindi ko na may isa-isa at the same time nabayloan naman sa kalipay kay amo na naka-graduate na ko. But to share one, ang hindi ko gid malipatahan nga eksperyensya during nag-eskwela pa ko is that day 500 budget ko sa duha ka semana. Alagid ko man kwarta. Kung nauyaman ako magulam sa akong mga friends, kay balan ko man nga ginakulang man sila mo. Tapos wala po kabahaw, igma. So naglakat ako under the scorching heat of the sun. Kag ang gutom, kay wala gani man pamasahe. So amo to. But thankful gid ako sa amo tong experiences because I know nga nakita ko ni Lord kay pag-abot ko gid ma'am sa room, may classmate ako, I don't know kung ano nagsulod sa pinsaya, basta ginagad niya lang kumato sa kantin kag ginlibre ako ma'am. Mensahe mo sa imo mga utod sa pamilya mo nga nagasuporta kag nagapalangga sa imo. So first of course, thankful gid ako kay sa wakas nalapasan ko ng tanan, naka-graduate ako sa college. Kag I will not promise but I will do my very best nga ma-paid off idang tanan nga doble pa sa ginbulig nila sa akon. So para man sa iba ko nga utod nga nag-eskwela pa. So there are countless struggles or battles nga naagyan namon sa life. Kag isa pa kay wala na kami mama. So mabuliligay lang kami kay ang tanan na mga struggle, ang tanan nga naagyan namon is ma-paid off it.
Madamo gid nga salamat Giselle sa time nga ginhatag mo sa amon. Sa liwat maayong aga. Madamo gid nga salamat Daryl kag sa GMA Regional TV Early Edition. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.